Mga puso sa Bacolod City naman malapnagon ng operasyon kontra kolorum nga PUJ ginpaiway sa LGU. Samtang plano nga strike sang unconsolidated PUJs, wala man nalayon subong Lunes. Garing balita nga aton gintutukan. Subong Lunes kung tani patigayon sa nagkailaing transport organization sa Bacolod City ang malapnagon nga untat biyahe. Ini matapos nag-anunsyo ang LGU sang plano ng operasyon batok sa mga kolorum nga salakyan. Apang matapos ang pagsinapol sa transport leader, business sector kag pila ka city councilor, ginpahayag sa transport groups nga nagpasalig ang mga miyembro sa Bacolod City Council nga mag-request sa LTFRB6 nga i-renew ang provisional authority sa mga unconsolidated nga PUJ units sa Bacolod. Yes, may ara kita sang resolusyon no. Amo na ginahulat naton subong nga matapos gid i-renew ang aton nga mga provisional authority agud to nga ma-renew na ang aton nga mga registration kag makakuha at the same time makakuha naman kita sa aton nga permits. Apang, sunod sa tagpamuno sa bitaw, wala pa sila may nabaton nga komunikasyon gikan sa Bacolod City Council. Apisar ginpaiway operasyon kontra kolorum, may mga luwig ipatuman inisyatibo ang LGU. As far as the transport ng kolorum, niyara na sa plano na kung paano na i-regulate. But iti pa yung usap ng work yung takpanay at resolution duwagid kung may nabantaan. Sunod naman sa LTFRB6, wala sila sa ideya sa plano nga untat biyahe. Wala kami sa kabalo nga they will be holding a transport strike. I think was an agreement. Ang nalantaw man siguro ang city is the public demand. Samtang may magkatuhay nga reaksyon ang mga drivers ng traditional units kag grupo sa modernized jeepneys sa pagpaiway sa operasyon kontra koloro. Kung sila declare sa dakpanay, untat biyahe. Eh kung dakpon ka, ano kurimultam da? Tugay naman nila ginamba, magdakop sila. Bala sila kung paano sila Mapati na lang ko kung makita ko. Budlay pala sagi ka sa false hope. Subong adlaw, may pila ka operasyon nga ginkasang LTO sa syudad apang ginkumpirma sang field officer sang ahensya nga wala sila man daw nga mangdakop kolorum nga jeep. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.